Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Baik kami sa liwat, kamusta naman mga barang karamatag para mati, Region 1, mga balagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 10 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, katapusan nga adlaw, petsa 30, katapusan sang petsa, bulan sang Hunyo. Today is Mother's Day because today is payday, buwas pagbugtaw naton, magasangko na kita sa bulan sang Hulyo. Buwas nga adlaw amo man ang unang adlaw nga ipatuman ang General Community Quarantine sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. GCQ na kita starting buwas July 1 until 31. Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo siring nga pala tuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato siring nga mag-correspondent. Sa liwat naman nila siring nga padurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry ato siring kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sini Bataka Durungan oras sa kabiyon ang ato sini nga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod ato na maliwat gabantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, buylog nato ng Puwersa Aksyon, Eden Abuso. Back to back kay Aksyon Papang, Nixon Tahong. Ang aton man nga pagbantay, update sa mga balita nasyonal, international. Update sa COVID-19, breaking news, flash report. Kinatutukan nina ni Aksyon An Defensor. Obdan magkita sa kanton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Axom JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras. 7 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang aton man masami nga pagpahanumdum sa aton nga mga pumuluyo sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton man gihapon nga ipatuman. Aton disiplinahon ang aton kaugalingon. Sundon tarang ang mga health protocol. Idaway nagahubas ang kwan. Ang mga cases sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Sa pinakaulihing nga datos sang DOH Western Visayas, may 11,000 na 109 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19 ang na-record sa Department of Health sa Kabugusan nga Rion 6.
konsumahon ta total naglabot na sa 66,080 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos gindugangan ini sang 580 karon nga adlaw. Base sa datos ng DOH Region 6, nagapanguna gyapon ang probinsya sa Iloilo nga may pinakadamo nga bago nga kaso sang COVID-19 nga na-record naglabot sa 162. Ang syudad sang Iloilo naka-record sang 122. Syudad sang Bacolod 109. Probinsya sang Capiz 64. Probinsya sang Aklan 47. Ang Negros Occidental na gamay-gamay na lang 38. Ang Antique 29. Kag ang probinsya sang Guimaras nagka-record subong adlaw sang 9 ka kaso. Samtang 800 ang recoveries sa kabilugan konsumahon ta ang recoveries naglabot na sa 53,000. 414 kag 43 ang bag-o nga na-record nga napatay karon nga adlaw kag nagdala ini sa kalubugan sang mga nagkalamatay sa bilog nga Western Visayas. As of today, as of broadcast time, ang patay sa Western Visayas kon COVID-19 ang paghahambalan naglabot ini sa 1,538. Palihog lang, alerto, hindi magkumpiyansa, again sundon tarang ang mga health protocol nga ginapatuman kag panawagan sa aton gobyerno. Kadamo na gid sa nagapalangamuyo. Nakabay pang pagkatapos sang tuig 2021 makagulo ginhawa na kita sang sining pandemic nga nag-igo sa Pilipinas, hindi lang Pilipinas kundi halos bilog nga kalibutan. Kita mo may pamahog pa dito sa Estados Unidos ang COVID-19. Siling sa mga reporter dito sa Estados Unidos, oy kita nga taga-Amerika hindi magkumpiyansa kay dako ang posibilidad nga magabalik liwat ang mataas nga kaso sang COVID-19 sa pungsod sa Amerika kung hindi kita tanan maghalong. Amo nang panugyan sang ila dito Department of Health. Timats kita diri sa Negros, sa Bacolod sa Pilipinas, mas doblihon, triplihon ta pa ang paghalong. Again, kung wala mo lang sa importante nga kaladtuan, hindi lang taan ay magrandadi kang magwalda-walda. Ang pagtinipon-tipon sa anuman nga sahi sa okasyon, ipaiway talang anay. Tingbon talang na kung magbalik na kita sa normal nga sitwasyon sang aton nga pagpangabuhi kon virus ang paghahambalan. Apisan nga tiyang gobyerno taga bira-bira man kulat sang mga vaccine nga gin-order ta kag ibulig sa iba nga pungsod. Ang Canada nagpariser na nga may mga sobra sila dito nga vaccine. Idonar ang ibanti ibaligya Manila sa pungsod sa Pilipinas. Amo na siling ko again suliton ta sa wala pa mabakunahan, triple ang paghalong. Sa napagbakunahan, doble man gihapon na paghalong. Kaya again suliton ta kung nakakompleto ka na bakuna, hindi ina garantiya na hindi ka na matapikan sang virus. Again, matapikan ka
pero hindi ka matamaan. So kung may available na nga vaccination program sa inyo barangay, kakun ara ang ngalan ninyo sa listahan kag ipatawagan mo sang barangay, kadto na kamo. Ayaw na inday toto maghuya-uya. Ayaw na magpili sang klase ka bakuna para sa imo. Ang ara lang, hindi ka na mangita sang wala pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano pa mga bulo balita diri sa probinsya sa Bacolod? Ang duha sa 5 nga nakapalagyo sa Negros Occidental District Jail dira sa Barangay Tabunan, Bago City. Dito kay nasang aga na siplatan sa Barangay Bloomingtreet, Banwa sa Morsiaho. Tipakabaton sang BGMP Provincial Jail District Office. Nagproceed sa lugar, ginoperate atong duha sa 5 nga nakitaan. Patay ang isa, buhi kag pilasyon man ang isa. So ang nabilin 3 na lang. Ang padayon nga ginalagulad sang BGMP sa bulig sang PNP sa posible lugar nga kadtuan sa nabilin pa nga 3 kasi ining 5 ka kulbaan kay mga miyembro ini sang Ipogon Robbery Group nga naga-operate diri sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod City. Tining 5 nga nakapalagyo konektado kag grupo ini sang Ipogon. That's why nga tingwaan gini sang BGMP nga ma-account pa ang 3 nga nabilin para nga hindi na makapanghalit pa bala sa parehos nila kay basi kung pulo pabayaan ani kang makapatukod naman sang grupo basi ikatol naman nga ulo sang aton nga pulisan. Kasi hindi man malipod sa tanan kung ang Ipogon Group ang mag-operate. Do kahapos na sila yung mga awat. Worst kaya ang ginakawatan nila kundi malason ila pa ginapatay. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Ang ato nga makapulisan, ara na sa inasilitag sa mga area of responsibility. Nagapatigayon sang saturation drive, police visibility. Oplan Sita, Oplan Galugad. Korpyo na sa syudad sa Bacolod, ha? Ingaga na kamo puli. Para hindi na kamo dira sermonan kag masita sang aton nga mga kapulisan. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 10:03 na. Standby na sa mga report kika na sa ato siri correspondent. Una-unta report sa ato siri nga Patrol 2. Ang report sa aton Patrol 2 with Action Eden Aposo. Ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bayo. Baloon ta na sitwasyon sa Bacolod sa Miyerkules edisyon payday. Kamustahon ta paglibot-libot ni Action Eden. Ano ang iya nakitaan? Ano ang iya nasiplatan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! May patrol! Field report! Yari si Action Eden Amoso sa Patrol 2. Action Eden, may gabi. Please come in. Good evening! Action Eric sa tanan naton nga mga ka-aksyon na mayad-mayad nga gabi sa siningat tanan. Bangod nga wala lang. Bangod nga wala lang. Kagtawhay lang. Katawhay lang. Kita di ka patawhay pero mga operatiba to sa more Action Eric ay mirabira kag baka-baka to pangita
sa tatlo ka mga pasaway. Nga, ito pa tong tatlo aw, naspatan to sa lugar aw. Yes, arato sila kuno gyapon na siya Eric kambal kiina ni Sir Muya. Hindi na to nila pagbuyan to. Aba? Hasta mintras tanto nga wala hindi sila makita kag madagpan. Ang aton sini mga operatiba dito lang man. Pero dito na action Eric sa palibot sa syudad sa Bacolod, di ba la daw ginadjust na alas 10 ang curfew? Kita manukan niya, doon kasadya pa diya sang kaon-kaon nila. Di ba si kung nagahinga po sa managuro Siya, ginapatama. Iba ito sa bagol na paluto, pero mayara naman na patrol sang kapulisan Si take out nga na nagalibot-libot. Nati kung makita na nila karon ning gigpat-igpat nga patrol nga padulong. Ati mambalan ni sila siguro nga doon take out lang. Kaya wala kaso niyang mga nagakaon. Ang dakpon ni karon tingiyan sa mga kalanaan. Kaya kapila rigid hambalan nga dapat kuan gida magsunod gid sa aton kaning mga pagsulundan nga ginapatuman diriman sa palibot sang syudad sang Bacolod Action Eric. Iti mo wala nang isa sa tika nga makita sa aton sining otoridad, mga health experts abi para mapahagan-hagan ang paglapta sang COVID-19. Depende na lang sa mga tao kung may ara sang magpasaway o kung magpati sila Action Eric sa mga pagsulundan. Kung hindi taniya gyapon magpati, sulit na ning obra ta sini. Gay ko anay lang ta sini nga saway-saway ni sang talas 10 tapos ara lamang gyapon taas nga nagataas ang ma-record nga COVID-19 cases. Hindi man bala generic araw-araw kisa. Kaya naga-double digit, naga-triple digit yapon ang ma-record nga COVID-19 cases diri sa aton. Hindi mo na maintindihan kaya kisa mambalang mambal ang mga otoridad naton. Sige lang, normal malang na. Kaya ang iban delayed ang nga ma-record. Pero kita nga mga naka-HND, kag iban nga nakakulbaan kang nagahalong Action Eric, pero nag-ugtas gyapon sa mga wala nagahalong Amak mo nga hinawa mo na kapanago dagani nga bisan kagwaon ka na gid magagwanta ka kay para hindi ka dira malapnan para makabulig kasi mo sa syudad nga mabagan-hagan ng COVID-19 na lang, iba niya, sige, kalaga, wala naman sang opisyon, nasagwa, nagsige pa kasaway, nga maglagaw-lagaw, dira sa higad sang dalan, wala pa nagasuksok sang face mask, wala pa sang face shield, nagawadang, palakat-lakat, kisa mo kumami, tudson. Yung ugtas ka naman, ugtas na gana yung Eric ng mga mere citizen lang kita. How much warning nga, yung kapulisan nga, halin last year, amo nang ginapatuman nila, sulit, hala, rekurida, kadahapon, kadaga. Ano man, hindi ito maintindihan, kung diin Japon, hindi maintindihan sa aton sining mga ka-action, kauturan, Action Eric, yung suksok gani sang face mask, ang iba niya nakambal na nga wala na sila naanad nga, magwa sila bala, wala na face mask ba? Bisan matapos na ni ganing COVID-19, masigi na lang sila ka face mask para protektahan ang kagalingon. Pero may ara, gidya iban nga medyo pulo pasaway, gidya Action Eric, na namin gitang lusiyo, nung madugang-dugang pa sila sa trabaho sa aton siningang kapulisan. Gani? Amo ginang budlay, pero libot-libot na di Action Eric subong sa syudad sa Bacolod. Okay. May mga nagabinahe pa ya, nga mga depasero nga salakyan, kada mo, actually, last trip guro Gaya nga, daw kag nagapanginingawat pa man guro nga makadugang-dugang Oo, 10 minutos kumang makaligad sa curfew, pero may mga human consideration maningaton sila kapulisan na last pura nila para magkapuli, especially mga empleyado, wala nga bag-o lang man kahalin sila trabaho kay bag-o lang man nagsirang ila sininga mga ginatrabahoan. Dapat pero extra careful kag halong-halong gid kabalo ka naman Action Eric ang pandemya, tugas ang pandemya ang mas dugang pagid nga kapigaduhon. That's why nga ang iban wala na nagapili ang Action Eric, kakapit sa patalim kung ano na lang na ila madumduman para makakakwarta, bisan pa nga makalabaw sila sa interes sang iban na bahala na. Ang iban nagakuha na gini,
mas nagasagad na gini sa ilang profession Action Eric nga pagpangawat diha. Sus. Kay mabal sila mo lang na nabalaan nila mo. Wala man sila ka graduate, wala man sila ineskwelahan, wala man sila sa iban nga trabaho. Iba ka pulo pangawat, gabulo baligya siya bu. Amo na mga do mga abing do mga simple lang bala nga bagay Action Eric. Pero ulihin na nila ma-realize nga dako ilang impact sinati tanawon mo to bala madugang ka puti pagutok siya sa mga prisuhan niya basi didto ka pa mag COVID to kung ano nga sitwasyon pero gahalong man naton police station Iba nga ka palagyo na ikaw mamadugang ka pa to. Well, speaking sa mga nagkapalagyo ni Action Eric, ang pinaka-latest naton nga informasyon gikan sa Blumentritt wala pa lang kita dugay nag-full out dito. Arapat gyapon ng mga operatiba ang naghambal si Captain Gerald Muya, Action Eric, nga ara lang po sila sa lugar ang tatlo kay may traces man sang mga suspetsado sa ditong area. Bulubudlay lang gid ang sitwasyon, mangud tag-as tong mga tanom nga tubo bala nagamit na sila gani drone camera kaina galing kiti puro puno, puro kakugunan ang makita. Ti ko hapa tong tatlo to. Mabudlayan din sila. Pero hambal ni Sir Muya, ang tatlo ni Action Eric, sila ni Nanday Francisco Epogon, upod banto Action Eric na wala pa nadakpan, ining si Danilo Celeste kag si Alejandro Montoya. Hambal ni Sir Muya, si Celeste kag si Montoya, Action Eric, upod ni sila nga duwa, going sila sa area sang Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan. While ining si Epogon, Action Eric, going siya sa way pakadto na sa may syudad sang Bago kay tikong diretsohon mo ini nga lugar ang Hacienda Velez ni sa sakop sang Blumentritt. Dito ni sila lusot sa may likod sang Phil Rice Barangay Dulao, syudad sang Bago. That's why nga ang aton sinikapulisan sa Bago man upod man ang second NOC PMFC nagabantay man to dito Action Eric sa area exit kumbaga ang mga suspetsado pero hambal nila may ara pa to Action ara pa gito sila Action Eric kasagan lang siguro sa ila manago kasi nagpangkot na to sila kung ano nga sitwasyon kay hindi man sila kapanago sa mga balay-balay kay lagka lang ito mga balay kag given hadlok to mga tao Action Eric dito gani sa babaw-babaw lang ta kaina sa Smile Village sa ginapunduhan man sa aton sininga mga otoridad nagambal sila nga kabay patani nga mismo ang kapitan bala nila magpanguna nga tipuno na masno kasi sa wayon gani hindi magwa kay basi balalan ang moto ang balkina sa interview ta nga basi bala landong balang kag makapitek basi masalaan pa mas madamo pag ang problema Action Eric that's why pero hindi man mabaso Action Eric ang mga taga dito no nga makibot nila kaya dumudamo to kay na yun sulod lang sa mga patrol cars may ara sa mga barangay officials mga kanter Action Eric sa barangay iya pa ka mga patrol cars man sa BJMP mismo Action Eric nagugwa sulod sa area kaya nakibot sila bangod nga wala pa sila una idea Action Eric mo sa ato lang mga lechon na istorya to kaina nagpalayag nga June 29 alas 10 Action Eric nakita na to nila sa area ang 5 to ya ka mga PDLs nagapahunay-hunay ito sa dalom sang kawayanan kay ang mga taga dito nagapangahoy although nga unfamiliar sa ila ang itsura wala naman sila nagpangilabot kay wala pa sila ginilabtan kag wala pa sila sa idea that nga may 5 ka preso nga nakapalagyo halin sa NODJ Action Eric although nga tayong isa to sa ila naka-yellow bayo bala wala naman lang sila nag-mind after 2 years ang pagpangaway nila nagpuli man sila nakibot na lang sila subong nga aga Action Eric sang nagdamo na to nakagato na to mga officials sang barangay mga from BJMP
nagpatudlo kung di nakita ni nila Action Eric ang 5. So mga alas 9 kay inas ang aga dito sila gapon nagkadto sa lugar kung di last nila ang 5 kag ara gid man to sila Action Eric. Kag allegedly sa makita nila mga otoridad, we don't know kung di nila ginkuha ang armas nila, allegedly 38 nga revolver. Amo to ko na Action Eric ang ginpalupok Manila by lulupok man sa mga otoridad. That's why natiruhan kag napatay ining si Marvin Celeste Action Eric. Pero si Daniel Tamon, amo ni siya ang naunta lang ni siya kuno hapa. Wala na nagpalagyo pa, that's why nga nadagpan. Samtang ining si Epugon, ang isa ka Celeste, kag si Montoya, nagsubay ini sa suba. Given nga hindi man memorize or sunado or sweto galas ang kapulitan kag mga BJMP personnel Action Eric ang lugar di medyo doon na bulbudlayan sila sa lagas mandayon sang aton sini nga mga PDLs di pila na bala kay oras at nakaliga do dugay 24 oras na to sila. Wala pa gid sa gihapon sang update sa whereabouts sang sining tatlo Action Eric pangabay sang mga kapulisan base bala may mga additional info kiti ara sa gihapon ang padya Action Eric kung So mamani kay ang aton nga mga otoridad ang BGMP personnel may ara gitawag nga teamwork nga so good subong hasta kay nasang aga hasta subong gabi may mga lugar sila nga gina-penetrate dira ano tikit kumuguro gabi naging call off nilang operation siguro we presume nga basa aga magabalik ang ila siling operation dira sa mga lugar nga posible cited ining nabilin nga tatlo nga mga nakapalagyo sa district jail sa Tabunan dira Bago City kahapon sang kagahon. Tiyan mo na yung resulta, patay ang isa kay nagbato, ang isa niti natakpan may pilasman nga igo sang armas sa luthang. May tatlo pa nga nakitaan ang aton dira nga mga personnel sa BGMP kag PNP. Action Ede, please come back. Yes, Action Eric, tiyan mo ng pangabay sa aton sining mga kapulisan no nga sang kooperasyon man bala sang mga pumuluyo okay, para mas mahapos ang trabaho. Subong man nagapangabay Action Eric ang mga residente dito nga proteksyonan man sila sang aton sining mga kapulisan nga nagapatagan sa operasyon dito. Bangod nga actually yung ara dito Action Eric mga 80 ka mga pamilya mo kay ginrelocate to sila. Okay. Alin dito sa may bababaw sa Hacienda Velez. Pagkadto sa Smile Village Action Eric di masibala makibot lang sila kuno gulpi nga magsulod sa ila tong tatlo ka mga persona magpangayo bulig hadlokon sila para taguon sila kaya mo na ng bulubudlay kung kadtuan mo balang area Action Eric dulom gid bala sa siot gid sang area puro pagkakugunan ng palibot wala sang suga kaya mo tong delikado man ang trabaho sa karon sa aton sining mga otoridad mismo Action Eric si Kapitan Ronald Olvido ara ito nag-upod sa operasyon wala si hapon nagka-tsaka balik Action Eric sa ginapunduhan sa aton sining mga otoridad samtang si Tamon ara naliwat sa paghinakop man sang BJMP kag kaina gani na batian ta kung ginapamangkot naton ginapasikto siya bala kung upod ining si Epogon tinadunagahan-hando lang man to siya pero allegedly mo to nakita sa mga tawag Action Eric 5 sila ang ululupod sa gihapon nga nagpadulong sa lugar kay nagpangkuha pa rin sa mga pagkaon sa mga obreros dito kag ipangkuha pa rin mga espading sus ara lang to sila ara to sa Action Eric kag di ba si may nabilin pa to nga naka kuha sa ila sang armas luthang man that's why ginapalong-halong gyud ang mga palibot man diri sa syudad sa Bacolod nga mahimo nga malutsan sa sining mga PDL Action Eric para mangin mabinantayon sa tanan nga oras para malikawan nga magluntad pa mga dugang insidente kag aksidente Action Eric. So para diri sa palibot naman sa syudad sa Bacolod tulutawhay naman na matamat naman nagahawan ang dalanon may mga kapulisan naman nga nagalibot para patuman man ang curfew alas 10 sini nga kagabihon. Para sa dugang pagkaroon Action Eric ng mga balita, bantayan na lang sa pagbalik report section Night Patrol Action. Eden Aboso, una sa balita na section. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon,
para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang report ngayon nabatian bago lagi ginadulong sa Sakalawan sang D3 Bayo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio. Temo ni oras na kagabi, siguro tinagpahuway-huway yan ang mga operatiba sa BGMP kag PNP. Pagila sigahom ta nga buwas o karos sa kagahon, basic kung mag-resume ang ila siniliwat nga operation right after nga nasipatan sa vicinity ang ining 3 sa 5 nga nabilin nga nakapalagyo dira sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Siyudad sang Bago. Ang report sa ato sila nga Patrol 2 Crossfire Patrol ginadulong man sa sa Sakalawan sang Santon Plus Server Capsule nagabulig pa. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Relasyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Dali lang kay Buin-Buinanta antes ang report ni Aksyon Roger Gutim nga naka-standby na sa line number 1. Tabi ako dara, happy listening lang sa Puerto Princesa City. Alin kay Cleo Habison, ibonibot sir sang Germany, check attendance lang kag nakashare na siya. Juan Miguel Digumon,
May gabi lang kay Maninoy Boyet kag kay Coral Locerna. Kami ako dira sa mga taga Barangay 33 kag Barangay 30 sa mga titas kag mga titos ko sa Barangay Panokoy, mga Pagunsan family kag sa Banaco. Alina kay Juan Miguel Dicogon, Jocelyn Nibuondis po, may gabi dira. Kay Teresita Urita Kahuraw, dira sa may Kamansi Rongo La Castellana, Rosendo Mondrial Iriliana. No Remitre, dira sa Kabugwason Mansilingan, may gabi gid. Kay Madam Vanessa Mayo, mayong gabi gid. Elizabeth Malaka Gamala, Familia Gamala kag Malaka, iya lang ginatamyaw. Paring kino sa guys ng Tokyo, Japan da, may gabi ha. Sa Taiwan, Jerry Sibugan, sa kay Ligay Villares Achivard, dira sa Talok, Bago City, nagapa-urok-urokid. Pamilya Alvareza Ramilo Village, tangob ginatamyaw lang ni Vanessa Mayo. Cory Bidaha, may gabi dira sa Kuwait. Alex Montesa, Toto Elmo Retirasyon, may gabi da. Kay retired Police Colonel Placido Hintolayon family. Gapa urok-urokid sila pamati. Maninoy Mae, kay Maninoy Chari Salvacion dira, may gabi gid. Kay Jinky Jalagdona. Kay Yossi Marquez, alin sa V14 Atobs. Arumas Arlene, may gabi na sa Banaco. Kay Ragnarok Mungon, nagapamati duty sa obra halong permi, no? Alinina sa kay Arumas Arlene. Kay Tokayo Eric Moykoda, may gabigid ha. Kay Baryoga Ray, sa kay Harry Kinyosa Hamelo, dira sa Barangay Sumag, happy listening lang. Tami ako lang dira sa Mrs. Padilla, Nene Similiano kag Melchor Dalmasio, sang Barangay Magalion Cadre. Alinina kay Vicente Similiano, Jerry Azero Jr., dira sa Barangay 35, Inday Blasa, may gabi. Iti Marting Aliling ha, kapaurok-urok kita. Kag kay Rosalina Arellano Espadero. Diyan Nathaniel Del Monte, mayong gabigid, kag mayo lang pagpaurok-urok. Sige, ang iban karon naman i-check tarang ulang report na Action Roger Gotib sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger Gotib, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa ton nga mga kaksyon sa mga balitak Sunerek Diriman sa siyudad sa Cadiz. Nag-isyo sa isa ka memorandum order sang executive order si Mayor Salvador Maling Escalante. Oo. Lagi ni Action Eric nga executive order ang pagpaydalom balasang siyudad sa Cadiz sa bilaban nga probinsya sa GCQ. Sabagay nga sa sine may mga ara naman nga talolpang doon man. Ang aton sinipila ka mga pumuluyo may katanan sa sining pagpatuman sa GCQ buwas ng adlaw. Tob sa Hulyo 31. Oo. So, ini ang executive order number SGA-017-2021 series of 2021 implementing an order implementing the general limitations prescribed for a general community quarantine in Cadiz City. Sige nga ginapalambot sa sining executive order sa tanan-tanan nga mga pumuluyo sa siyudad ng Cadiz nga ang mga paggamit sang face mask kag face shield, social distancing pag-apply sini, kinanglan shall be complied with at all times.
for the duration of GCQ. So, piningon na kinahanglan magwa gani naka-face shield kag naka-face mask. Kay para muna ang butang diri mo nga kinahanglanon amo gid na kag na butang man diri nga no person below 21 years old and those who are 60 years old above nga may ara nga mga immunodeficiencies, comorbidities, kag subugman iban pa nga mga health risk, ang mga pregnant nga women. So, ini tanan, hindi sila ya ginapanugutan nga magwa sa ila sini nga puloy-an. So, luwas lamang kung may mga trabaho sila kag muna ginatagaan sila yasang may pakita sila abi nga mga papilis nga sila nagatrabaho. Now, ang mga nag-obra sa government magapanayon sa Japon nga 50% in 50% capacity sa tawag Japon nga skeletal force na gina-approve ini sang alkalde. Kag during sang GCQ, the following sectors and industries shall be allowed to operate. So may ara Japon niya nga mga establishment, mga industriya nga maka-operate. Pero ari ang mga kategory. Ang category 1, ang mga agriculture, fisheries, forestry, industries, food manufacturing, and food supplies, mga chain business, including na mga food retail businesses as supermarket, grocery stores, and food preparation establishment. Silingya dire pwede iya nga maka-operate. No? Kaga ano pagid ang telecommunication, ang mass media in full capacity na yan. No? Ang mga information technology, ang mga logistic services. Sa category 2 naman, nabutang dire nga ang mga mining, manufacturing, export-oriented, and electronic, commerce companies, deliveries, repair and maintenance, housing, and office services at 50% in the full operating capacity. So, munang nabutang ang category 3 naman, ang mga accounting and auditing services, professional, scientific, technical, and non-leisure, wholesale or retail establishment and services at maximum of 50% capacity. Amo man ang mga malls, kag sa mga malls naman, wala man ginapanugutan nga may ara nga manubo edad 21 anyos kag pataas sa 60 years old. Hindi man sila pwede nga gara sa mall, luwas lamang kung essential ang ila sini nga kinahanglanon o ang ila sini nga tinutuyo sa mga mall. Ang mga public and private construction projects shall be allowed to operate subject to minimum public health standards. Ang face-to-face nga school activities shall be banned during GCQ. Hindi pwede. Ang mga amusement, gaming, and fitness establishment, cockpit, children's arcades, and play areas, and the tourism industry shall be prohibited to operate during the GCQ. Hotels, inns, motels, apartels, transient lodges, and hostels shall not be allowed to operate except when accommodating healthcare workers, law enforcement, and other employees from exempted establishment. Hotels operation shall be strictly limited to basic lodging of guests. Mass gathering shall be prohibited during the GCQ. Mass gathering shall be understood as a planned or
spontaneous event where the number of people attending the event exceed in 10 person, hindi na pwede. This does not include, wala labot yung mga religious, government, or essential work gathering and religious activities shall be limited only in 30% in the venue capacity with sufficient space. Maintain social distancing at least 2 meters between each person in attendance and subject further minimum public health standard. Ang curfew sa gihapon alas 9 sa gabi hasta alas 4 sa aga o kung kagahon wala dapat sa may mga tao nga ara sa gwa sila nga mga oras kung hindi man lang sila authorized person outside residence. Tag ang mga apor na magdala may pakita magipamatuod ang mga person na require medical attendance o emergency intervention pwede employees and logistics sector provided that only a minimum of 5 ang ginapanugutan sa mga personnel for operate any cargo and delivery vehicle by land with or without load. Ini mga ginapanugutan man ni sila. Ang iban pa ni ang continue ka liquor ban, hindi pwede. Why sang ilimnon? Amura, action erect. Wala man sa pag-inom sa mga public ng mga lugar, pampubliko ng mga lugar, dumili ang pagbaligya, ang pagbaligya kag pagbakal. So, hindi man pwede. Sunod dire sa ginmando sa sininga executive order. So, buwas, o kung karoon las 12 honor, kag mag-apekto na, kag hasta sa pizza 31 alas 11:59 sa gabi, amo pa ang pagkakas sa sini nga mando aksyon ereka. Sa iban banaton nga mga balita, informasyon, ang update nato sa COVID-19 sa syudad sa Cadiz, 88. May nagdugang aksyon erek, pero pwede sa mga pero may nagdugang gid o galing kahit yung mga security press na lang talit ito nagligad mo, pero nagdugangan naman ang ining kaso, pero 2 digits na siya gyapon. Sa mga police report na after man sila madulong, isa ka 61 anyos nga live-in partner ang ginpapriso sa iya 36 anyos nga live-in partner bangod kay nagpangastigo. So violation ko na sa Women's and Children on Bausi. So ining si Victor Chavez 61 anyos sa Sindak Waikong sa Banwa sa Manapla, pero natabo ining insidente nga pagpangastigo sa sining 36 anyos nga live-in partner niyang babayi nga sa diin natabo dire sa bahin sang lapit sa isaman ka simbahan evangelical dire sa may dalan sa Abelarde, siyudad sa Cadiz. So responderan sa mga katapos sa kapulisan sa gindakop ini si Victor Chavez nga siling pa siya nga siya gani ko nung ginsakit kaya man may kinarawasan tong iya sinay nga mata sa daga dugo aksionerek, pero bot kon ma-file kaso na ang iya sinay nga live-in partner tungod kasi nagpangayo na sa bulig bangod man sang masyado na ka-violente kag medyo pintas ang ining live-in partner nga karon na preso na sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. May atong napulot pa na nagkaranakpansyonan sa guys sa warrant of arrest ginserve. Tingob-tingob isa gid kadlaw. Kahapon, wala pa gid sa may nakapiyansa. Kahit 30 mil malang ilang palang itaon para nga makapiyansa sila. Sanday Eric Piguarcion E. Alegre alias Eric, 48 anyos sa edad. Ang gindakop ini gining si Jolian Silpaban E. Himang alias Ann, 28 anyos.
Tanan presidente ni sang Purok Iba sa Barangay Andres Bonifacio, sino paningipang dakop dari Action Eric sa mga katapos sa kapulisan ni si Rema Nieves alias Inday, 52 anyos sa edad. Subong man, ginakop man ni si Roger Lagrita alias Dudong, 49 anyos, sa Purok Sungki ini sa Barangay Andres Bonifacio. Jory Dongki, 45 anyos sa edad. Rodel Deson alias Pompom, 34 anyos, sa ngamuman nga lugar. Si Aisa Datulaita, 32 anyos, ang Purok Masinadya, Barangay Makiling, kag Geraldine Kapitli Ikan, 24 anyos. So, tanan ni sa PD16 Auto, napatigayon sila sa sugal na nagdagman sa warrant of arrest patapos i-file ang kaso sa kapulisan. 30,000 kapisos sila siya palang itaon way pagid sang isa aksyonerik nga nakapiyansa. Way pagyapon aksyonerik sang way pagyapon aksyonerik ma-file ang kaso batok sa mga suspect bala kay ginawa na tulas pa man ang kompleto gid sa mga kinaranon nga mga inopresent sa fiscal para na mag-coordinate sa mga pamilya sa itong pamilya di Samparado mag-asawa Blackson Erecto si Hermelito Buyet di Samparado kag Milani Miares di Samparado itong Onyo 17 dari sa may situdyot sa barangay Molocabok Ciudad sang Sagay tiga ang pulis ga tingwa na ma-file man ang kaso agod nga atlesionaran na sa fiscal depende na sa fiscal ang pag-evaluate hindi man lang pag-i-file ang kaso kung lang alang kabati kung pornada malang kung ma-dismiss na hindi naman pwede ma-file paliwat pero ginapa siguro mas sa kapulisan ng matagang justisya ang kabatayon sinisang mag-asawa nga nilubong sa tuntunalikdan nga sa madobra sa subong kaya muna tingnan sa pulis na mapasaka na ang kaso Action Erecta. Kaparte, mga nga tumatulong nga report, mga balita dire sa may norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Tamiyaw talaga po Cap Madali Diaz sa Mr. Jonathan Diaz siya pamatigil sa aton. Umalal sa kay amigo William Prias, kay friend nato na Judy Delmo, kay Ma'am Mercy Flor Sito sa Hong Kong, na nagpamati man. Kaya ginatamyaw taman si Police Major Jake Barela gina-congratulate na sa Banwa Sinigaran tungod sa iya siniman nga masyado kabtik katama nga pagdakop sining isa ka pulis nga nagbaligya sang armas o koritad na pulis na baligya sang armas ang sinerik gina-congratulate na gina mga taga Sinigaran PNP kag ginatamyaw taman si Miguel Atong Glenn Javier subong man si Toto Albic po hinulan sa si mami niya kaya pumatik ka na gabi si Councilor Bambo po hinulan muna sa Fiscal Maido sa Victorias kay Ma'am Linian Maido kaya nagpamati magtatulak si Direction ng aton nga pagdulong sa mga balita. Report ni Candeli sa mga norte gaman sa probinsya sa Negros Occidental una sa balita una sa Aksyon Aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Ang balita naman ni Aksyon Roger Gotib ginadulong sa kalawan sa DTX 500 capsule o galia pagtumar sa DTX 500 capsule may tatlo ni ka mga anti-diabetic properties. Charante nga nagaporbo sa nga glucose, Vicin nga nagakontrolar sa imo sini nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kamo adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ini mga bayan sa ato sa pablagat ginadulong man sa kalaman sa life extension. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilang di kalidad nga mga medical doctors. Kanto ilang pamasari Relaxon G. Esteban Building. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Sakay Marisa Magbanwa, sakay Athea Kim Iriman, Sir Edwin Pineda and family dira sa New Jersey, Gerance Barela, tamya lang asawa ya. Si Jessica Barela dira sa Villa Angela. Madam Bonda Lothel may gabigid, sakay Sintos Hurada Rose dira sa may Saudi Arabia, Riyadh. Tamay lang si Lalaine Mariano Welma Magbanwa. Sakay Joby Sancho Ableroda sa Pontevedra. Eva Gomez kay Rodisa Liberato Navales dira sa Oman. Si Pelton Lipora dira sa Pasay may gabi no. Sa Handumanan ara dira si Kent Bulacram Wanisa. Sakay Nixon Riluta Bernardo. Pa-check attendance lang. Sakay Mierna Istraw Playdada. Great lang no si Mama Suki kita sang Action Night Patrol. Mama Laureliana San Concepcion Talisay. Jerome Lipana may gabigid sa mga taga Valladolid Police Station ha. May gabigid dira sa inyo. Binigay kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Sakay Rosilia Siridon sa Qatar ara siya ga paurok-urok Kamya ko lang si Papa ko Edmond Claridad sang Tabunan Bago. Ang panamya halin kay Edeline Labrador Claridad. Tata Sky ga paurok-urok ito. Kamay lang si Nanay Nita Nombre, Bacuod, Santa Mesa, Manila, taga Agisan, Mamaylan, Pamilya Palagiton, kag Nombre. Ayun na kay Tata Sky. Cristel Menyes Villalobos, mayong gabigit. Sakay Rosilia Siridon, Divino Miliesa Jr., Renz Evangelista, dara sa Binalbagan, tayo may lang Evangelista family sa Barangay Santol, Binalbagan. Ga paurok-urok kita. Pamati sa Action ay Patrol. Jonathan Yel Del Monte, mayong gabigid kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Ara pa si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Percival Villamor sa report first. May gabi pa screen. Mayong gabi aksyonerik kag sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol sa gyapon aksyonerik no ang syudad sa La Carlota. So ang aton nga mga blatter entry ang libro sa nga aton kapulisan so moro matawhay. Sa gyapon aksyonerik no ang aton nga mga LGU kag nga aton official sang barangay Balabag nagkandak sa bloodletting operation no.
kaga araman ang presensya sang pinalangga nga Mayor Dr. Rex Salandoon abot didto kag donar man sang iyang hamili nga dugo sa bloodletting didto sa aton nga So natigayon ang bloodletting activities sang barangay kag madamo man ang nagdonar sang ila hamili nga dugo. Nag-ara man ang presensya sang aton health office o kon ang aton nga CHO diri sa siyudad sang La Carlota kag ara man ang observe sang distance sang protocol no sang COVID-19 kag face mask agyapon aksyon na erect samtang nagakandak sang ginatawag na bloodletting operation dito sa barangay Balabag. So dako gid ang kalipay sang aton barangay nga damo nag-attend kag bahin sa among bloodletting activity sa among barangay Balabag Action Irek. Sa gyapon ang syudad ang banwaman sang Valladolid nagakandak man sang ilang operasyon nila binagid sang paglibot sa nasakpan nga mga barangay kag nagahatag sang flyers kag panumdom sa gyapon sang protocol sang COVID-19 apisar pa nga ang syudad sang Bacolod nga panaugman sa executive order ang aton nga pinalangga nga gobernador Bong Lacson sang GCQ sa bilog nga Bacolod Action Irek. So hindi kabangdanan nga ang ina nga mga order sang gobernador nga makapugong sa gyapon sa pangita sang kinawadon sang aton nga pumuluyo apang sa gyapon nagapresentar sa gyapon nga magayos gyapon sang face mask kag sang paggamit sang proper hygiene sang aton nga mga pumuluyo sang Negros Occidental. So sa gyapon mag-aware lang sa gyapon ang aton nga pumuluyo kag sunod lang sang health protocol sang COVID-19 action Irek. Sa gyapon action Irek no ang aton nga area of responsibility suro mo matawhay ang aton nga area kag ang aton nga peace and order action Irek wala man sa mga dalagko nga mga event kag mga dalagko nga mga aksidente kag insidente. Amoy ni ang aton nga mga balita gikan diri sa area sa aton nga namtangan kag rektaminti kita nga naga-live report diri sa aton nga namtangan sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Mayong kabilang sa Honorable Kapitan Chad Periag, Honorable Kagawad Jupred Sabanta, kag araman si Engineer Joseph Emboltorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na Percival Villamor live report dira sa may Central Negros. May gabi dira kay Homa Lumina. Kami ako lang limigo ko si Kagawad Jongjong Palma o po ko no si Nene Salerada. Okay, Kagawad Jongjong Palma da sa Palmas del Mar. Makapamasyal ko tagani si Kagawad sa imong beach da. Ilang nan may kuan may discount ha. Kagawad Jongjong Palma da kag si Nene Salera. Si Berna Flor Icol Mateo Araman, si Mr. Mrs. Louis Di Paulan family and kids dira ka pamati sa aton nga mga Dungganon boys kag si Nono Miravalles. Jocelyn Song Komedya ara pa sa ho kapulaw-pulaw pa. Balik kita pagbalik naton, balik report na aksyon na din. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield.
Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Babalik diri sa Walagat Mega Bidira kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family. Dira sa Barangay Minas, Sipalay City sa kay Ramon Caglilia Taton.
Sa kay Maninoy Rimo, kay Maninoy Clarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi, Taransang Cardin Villas, Division Barangay Tacop, sa kay Robert Romada, sa kay H. Darling Macmores, dira sa Orlando, Florida, USA. Alin ko no sa pamilya Hoxon, sa Shocon Road, Barangay 26, ginatamyo yan na miss sinigid ko no. Lazarito Roderick, pamilya ko sa San Esteban Homes, Talisay City, ginatamyo ka mo ni Lazarito Roderick. Balikanta si Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action na din sa Balika Report, Piskamak. Action Eric na fan na kainasan hapon ang kaso ng paglapas sa RA 10591 kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Matot naman kay Demosthenes Fernandez, 58 anyos, kag-residente sa Villa Angeles Subdivision, Ciudad San Bacolod. Pero kay hinigaran PNP Chief of Police Major Jake Barilla, mahimo makapiyansa si Fernandez ang 200,000 pesos para sa temporaryo sininga kahilwayan. Dugang pa ang na-recover ng mga armas with hanggang mga balag in turnover na sa crime lab sa NOCPO para naman sa ballistic examination. Madumduman, dakop si Fernandez sa traffic operation ng ginpatigayon sa Banwa sang Hinigaran kagab Action Eric Junio 29. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Ibn Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kit Patrol 2, may kabidala kay Wing Wing Torre. Tamiya lang mga pamilya sa dito Pangasinan kung sa kagdara sa may Valladolid, no? Kay Nanay Marilu Torre. Alina kay Toto Wing Wing Torre. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibaron ng Action Night Patrol Program. Miyerkules edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Huwebes. Atol sa nga mapatrol layo na reporters in action. Nga nagpangalagan ko ng gabi, Action Roger Guti, Percival Binemore, Eden Aboso, Action Papang Nixon Taho, mga piloto sa Patrol 2, Coastwell Patrol, News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back to back ay Security Guard Campaner with IT Expert, Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Barico, sa Alasamo Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong. Pamilya Iglesia Paranaque. Pangasinan niya, kung ito kalayo ako. Ang yung lakat ng kurman, Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado, ko naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos. Hasta la vista, yung magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa'yo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilang kwarpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!